Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is January 31, 2025, Biyernes nga adlaw. Talisay PNP, nag-ausisa kung sinong lalaki nga nagpalpok sang pusil sa mga CLOA holders. DOH, mag-ausisa sa natabong akamatayon sang siyam kabulan nga lapsag nga anak sang evacuees. Duha ka mga criminology student patay matapos mabunggo ang ilang motor sa nagaparking nga truck sa Himamaylan City. Isa pa ka dolphin nasa puwan patay sa Dumaguete City. Kag sa Good Vibes, kalanan sa San Enrique ang tilawanta sa tripping ni Roming. Kag kilalahon ang lineman Sadto na nangin National Powerlifter Champion sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginapaabot sa Provincial Health Office nga magasaka na gidman ang kaso sang dengue sa Negros Occidental sininga 2025. Tunga-tunga pa lang sa 2024, nag-amat-amat na saka ang kaso. Patag ni Dr. Gurley Pinunggan, ang Provincial Health Officer, sa cycle sang dengue sa kada 3 ka tuig, nagasaka ang kaso sang dengue. Kag sininga 2025 ang ikatatlo nga tuig. As of January 18, 296% na ang pagsaka sa kaso kag may duha ka mga dengue-related deaths. Ginatutukan karon sang PHO ang kampanya sa tanan nga mga LGU para sa matinlo nga palibot. Ang bago gani sa Nusaya nga may pinakamadamo nga kaso sang dengue ang naglunsad na sang Clean and Green Program. Hindi man dapat magkumpiyansa suno sa kay Pinunggan. Ang duha ka mga suspected dengue deaths ang gikan man gani sa mga lugar nga wala nalakip sa top 10 sa may pinakamadamo nga kaso sang dengue. Kag ini sila mga adults na dapat gilayon magpakonsulta suno sa iya, ilabi na kung nakitaan sa simptoma kaangay sa paghilanat kag rashes. Ang mga napatay, late consult na? Medyo. Oo. Oo. So that's Pero why- hindi sila bala sa damo nga areas. cases. Oo. Nagkumpiyansa daw mo na. So dapat Daw mo na. mapacheck So sila yun. tanan-tanan gidya namon insidin ko gani hindi lang ang top 10 ta nga areas nga daw damo cases but all over gidya sa province gidya nga aton nga campaign no kay ti ang deaths gani naton wala sa damo nga cases. So seek early consult kung may ginabat siya. Especially fever, rashes. Sa number 9, apatanan kayuhum housing buildings ang sa may Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang na-take out na kung may nagapanag-ihan na. Mayor Abby Benitez nagapaabot nga mahuman ang ibang pagiging mga buildings sa madasun nga tuig. Magluwas sa nauna nga yuhum housing building na turnover sa 64 ka mga housing beneficiaries, ginsiling ni Mayor Abby Benitez nga na-take out na kag natala na iga-award ang 3 pagid ka mga gina-construct nga housing buildings sa mga beneficiaryo sang Araw Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre. Ginugang sang alkalde nga mayara pa sang dugang nga 900 ka mga aplikante nga interesado sa housing program sa idalom sang 4PH housing program ni President Ferdinand Marcos Jr. Gani ginahingyo na sang alkalde ang developers ng proyekto nga padasigon ang construction sang dugang nga 21 pagid ka mga housing building sa lugar sa tuyo nga matapos ini kag ma-turnover sa badasun nga tuig. Pagi sa Department of Human Settlement and Urban Development upod sa Bacolod LGU kag pag-ibig kapin sa 10,000 housing units ang iga-construct sa 25 ka mga buildings sa Araw Yuhum Village. So we will really see an increase in application. So with that, siling ko gani, now that ang proof of takeout ara naman, proof of concept tapos naman, no? The cycle is complete. I will ask developers now to accelerate ang pagpatindog. Sa number 8, SRA ginsuspend ang pagpatuman sang Sugar Order number 6 ukon na pagsulundan sa pag-import sang kalamay. Ginanunsyo ni Sugar Regulatory Administrator Pablo Luis Ascona ang pagsuspend sang Sugar Order number 6 nga may kaangtanan sa pagpatuman sa pagsulundan sa pag-import sang certain sugars and sugar confectionery.
Inipending sa natalana nga consultation kaupod ang katapos ang sugar industry. Ginugang ni Escona nga sa ginapatigayon nga board meeting sa Enero 23 na palabot ang pagkabalaka sa mga stakeholders angot sa processing delays kag associated costs ang compliance. Sa records ng SRA, linibo ang ginaproseso nga sugar-related import clearances kada tuig humalin sang 2017. Pero giklaro ni Escona nga humalin sadto, wala sila sang na-report nga delay o kon disruption sa business operation. Ginpaatag niya nga tuyo sang Sugar Order No. 6 nga makakuha sang accurate data para sa sugar farmers kag mga konsumidor. Sa number 7, road closure sa Father Ferrero Street humalin sa Enero 30 tubtob Pebrero 14, aprobado na sa Konseho sang Bacolod. Tuyo sa Bacolod LGU nga mag-install sa mga tents sa dalan Father Ferrero Street o kung sa Father Ferrero Street karon nga nagsugod na operate ang temporary nga manukan sa parking area sang SM City Bacolod. Ang mga tents ang magaserbi nga extension sa baligyaan sa mga tenants sa tion nga kudala na sang SM Prime Holdings Incorporated ang Manukan Country para masuguran ang demolition. Kahapon, kinaprubahan sang Sanggunian Panglungsod ang road closure sa Father Ferrero Street nga magalawig tubtob Pebrero 14. Ginsiling ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, nga may mga plano na para mapalawig ang pagpatuman sang road closure sa tion nga magsugod ang demolition kag construction sang development projects sang Manukan. Pero ini ang ipaagi sa isa ka ordinansa. Ginpahayag ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets sa Slaughterhouse, nga kabahin sa ginaplano ang pagpatukod sang night market sa reclamation area. Ang road closure naton that would follow nga may ara rerouting kay may mga nagalabay sinada nga ano mo nga mga ruta nga public jeepneys naton. So informed naman ang bitaw naton kung paano nila i-reroute ang ini nga mga jeepneys nga gaagi sa ginpasira nga temporary nga ginpasira nga dalan. Sa number 6, may isa na naman ka dolphin nga nasapuan patay sa Dumaguete City. May isa na naman ka spinner dolphin nga nasapuan patay sa higad sang baybayon sa barangay Piapi sa Dumaguete City kay inasang aga. Gilayon niya ginpahibalo sang katapos ang bantay dagat ang natungdan nga mga ahensya sang gobyerno matapos makita sa higad sang baybayan ang mga dolphin. Antes ini, may 5 na tanan ka mga patay man nga dolphins ang nasapuan sa Baay City sa Negros Oriental. Ginahulat pa ang resulta sa necropsy nga ginpatigayon diri para matumod kung ano ang ginkamatay nila. Isa sa mga ginalantaw nga rason amo ang blasting o kun ang palupok sang explosives sa dagat. Sa number 5, isa ka babae nga barker ang patay sa pagpaniro sa Barangay 3 sa Bacolod City kainas ang kaagahon. Las 3:30 kainas ang kaagahon sa gintiro ang barker nga si Mary Jane Co, 39 anyos, sa tubang sang isa ka Tiangge sa Puroklubi, Barangay 3 sa Bacolod City. Sunod kay Police Major Eugene Tolentino, Station Commander sa Police Station 2, ginako sang live-in partners ang biktima nga nagagamit sang illegal nga droga si Kukag. Ginklaro man sini nga hindi nila asset ang biktima. Nagbakal sang sigarilyo ang biktima sang ginpalapitan sang isa ka lalaki kag gintiro. Igo sang bala sa dughan kag ulo ang ginkamatay sang biktima. Dugang pa ni Tolentino, wala sang record sa Police Station 2 ang biktima. Sunod sa PNP, posible nasalaan nga asset sa kapulisan ang biktima o kung may ginutangan nga illegal nga droga ang biktima. Sa number 4, duha ka mga criminology student ang napatay matapos mabunggo ang ilang ginasakyan nga motorsiklo sa nagaparking nga truck sa Himamaylan City. Patay sanday alias John, 21 anyos kag nga amo ang nagadala sa motor kag ang iya angkas nga si alias Jasper. Lunsay mga criminology student matapos makabunggo ang ilang ginasakyan nga motor sa truck nga nagaparking sa igad sang National Road sa Hacienda Silos, Barangay Talaban, Himamaylan City sang kagabdi. Sa inisyal nga investigasyon sang PNP, gikan sa proper sa syudad ang motorsiklo padulong sa Binalbagan, sang hinali na lang ini nga nakabunggo sa naaberya nga truck sa higad sang dalan. Nag-agom sang seryoso nga mga pilas sa lawas ang duha kag pag-abot sa ospital, gindeklarar sila nga dead on arrival. Nagsungka man sa kapulisan ang driver sang truck.
Sa number 3, humalin sang December 9 nga paglupok sa bulkan Kanlaon, may 137 na tanan ka mga ash emission o kung eruption nga na-record. Inibase sa record sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Pero giklaro ni Maria Antonia Bornas, ang Chief sa Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang PHIVOLCS, humalin sang Enero 26 tubtub Enero 30, may namutikan nga pagdubo sa ash emission kaangay sang Enero 26 nga 2,364 tons kag sang Enero 28, 1,691 tons. Pero nagsaka naman ang tonelada sa mga masunod nga mga inadlaw nga nagakasayuran nga hindi malayo ini sa average nga sulfur emission sa bulkan base sa record. 5,000 tons ang average nga sulfur emission sa bulkan. Patag ni Bornas nga nalakip sa parameters para makabig sa ang pagsaka sa alert level 4 sa bulkan ang drastic o kunang tuman o kunang hinali nga pagdubo sang sulfur emission kasunod man sa pag-record sang tuman kataas nga sulfur emission. Dugang pa niya, upod sa balasihan, ang inflation o kun ang pagpamamaga sa mga slopes sang bulkan sandig sa ma-detect sang tanan sini nga mga instrumento kag sunod-sunod nga linog. Sa karon, parayon ang monitoring sa bulkan Kanlaon kag ini ang nagapabilin sa alert level 3. Ang paglupok sa bulkan sang June 3 kag December 9 ang makabig nga mild explosion suno sa kay Bornas. Na-explain po natin na in hindsight po na meron po tayong na-recognize na potential precursors ng explosive eruption katulad po nung December 9 and June 3 noong 2024 kasi before these two eruptions bumaba po yung sulfur dioxide emission kasi ang average po since June 3 ay ang average po ay nasa around 5,000 na eh. Per day So po. opo, yun ang average niya around that value. So pag bumababa po ng less than 2,000 or even just a bit higher than that, yun po yung nagkaroon po tayo ng eruption noong December 9. Even yung mahaba pong ash emissions ng December 23 and 24, bumaba po yung sulfur dioxide emissions before. Pero meron pong kasama po ito na other precursors. Meron po sa ground deformation, meron po tayong tinatawag na inflation, yung pamamaga ng, yung parang may short term po na pamamaga ng upper slope, middle to upper slope. And then sa ibang parts po ng bulkan, inflation, deflation cycle. Ibig sabihin, na mga po, tapos bumababa na po yung pamamaga. So, meron po tayong nakikitang ganitong pattern. Ito po ay na-identify po natin short-term precursors ng eruptions na katulad po noong June 3 and December 9. So these are mildly explosive eruptions. Opo. Sa Okay. June 3 and December 9. Hindi po ito pang alert level 4. Sa number 2, parayon na pagpangusisa sa Department of Health kaupod ang Provincial kag Municipal Health Office may kaangtanan sa pagkapatay sang siyam ka bulan nga lapsag gikan sa evacuation center sa Banwa, Sangla, Castellana. Sunod sa kay Dr. Girly Pinunggan, ang Provincial Health Officer, kasunod sa natabo ginkasugtan nila nga magapadala ang DOH kag PHO sang team para regular nga makapatuman sang konsultasyon. Sa inisyal nila nga paglantaw sa sitwasyon sa evacuation center, may pila ka mga lugar nga congested o kun may pagginutok kag nagaulupod ang mga adults kag mga kabataan. Nagapabilin ang respiratory related diseases nga nagapanguna sa mga ginabatsag nga masakit sa mga yara sa evacuation center. Ang investigasyon ang magapakita kung ano gid ang natabo kag makahatag ligwa sa nagakaigo nga mga tikang nga ipatuman agud tumalikawan ang kasubong nga hitabo sa palaabuton. Enero 25, napatay ang siyam ka bulan nga lapsag nga lalaki bangod sang septic shock tugas ang community-acquired pneumonia pila ka oras matapos gindala sa ospital. 5 ka adlaw antes ang referral sa ospital, may ginabatsag na inikag, nagpakonsulta sa pribado nga doktor kung sa diin ginhatagan man sang antibiotic. Ikaduha na siya nga lapsag nga gikan sa evacuation center sa La Castellana nga napatay. Mga areas na Ay mga congested. areas lang Mga nga congested. pagpuno na bala. So, ang moment to nakita sa aton nga mga staff and even ang MHO, mga sa report nga congested ang mga areas. So,
i-advise namon nga kung pwede may ara pala sa space na hindi man patamaan mula sa kadamuon kay daw area by area balang barangay by barangay ang ilang pagbutang sa iba I think bali mga buli kami so may schedule lang kami yang makadto so gin-divide bala para hindi dungan kay kung magdungan niya isa mo lang ka tapos bakante naman other days so para mabuligan si may show na istorya kami with DOH no ang inaarta nga mahatag man sila sa team. So, may mga ga-volunteer man. Sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginausisa sa karon sa Talisay PNP natabo nga pagpanaya kag pagpalupok sa pusil sang isa ka lalaki sa mga CLOA holders sa Barangay Dos Hermanas sa Talisay City. May report si Nico Delphi. Sa video nga kuha sa mga residente, makita ang isa ka lalaki nga ginapatihan katapo sa Blue Guards nga nanaya kang nagpalupok pa sang pusil sa atubang sang isa ka babae sa Hacienda San Antonio 2 sa Barangay Dos Hermanas sa siyudad sang Talisay kaina sang aga. Istorya ni Jessica nga nagapangilamon sila sa ilang ginataliumang nga duta sang ginpuwersa sila nga ginpahalin sa mga Blue Guards. Sa ikaw mo ginapermina ding ila obra basta ra kami sa area ga tanom or ga hilamon. Sa buong may ara na kami ngalan niya. Okay. Hindi guns na siya kay way na siya ga uniform. Ang gintayaan niya to ang palokpan niya amo man ang iya nga babaye nga ginsulok-sulok sa January 22. Hindi pa mapatod sang kapulisan kung anong ginhalinan sang tensyon. Pero ginsiling ni Talisay City Police Chief Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr. nga ila na ginausisa kung sanday sino ang mga persona nga may bitbit nga pusil nga sarang mapasakaan sang kaso na lakip na diri ang posible pagsupak sang Comelec gun ban. Ang effort po natin is identification doon sa nagpalupok, sa babae nga ginpalukpan, tsaka siya nag-post para po yung details natin is accurate pala ma'am. Kaya direction na sa investigation natin is yung filing of cases doon sa mga involved, both parties ma'am Kaya kung makita natin, ang tao nga nagpalupok ara sa sulod sa private area Sa video makita man ang isa ka gwardiya nga may dala nga shotgun. Sang nagluntad ang tensyon. Nagwa sa record sang Department of Agriculture nga sang 2024 nagsugod ang konflikto sa tunga sa mga CLOA holders kag negosyante nga si Paul Chiang nga nagaligar nagbakal sang na-award nga duta sa mga agrarian beneficiaries. Ginpanginwala ini sa mga CLOA holders nga nagsiling nga ila lamang ginpaaryanduhan ang ilang nga duta sa negosyante. Nico Delphin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo namon nga pangpa-good vibes sa inyo sininga weekend. Gusto mo maglagaw? Gusto mo man magkaon? Parehos ta May kilala o kung may nakilala kami nga kalanaan sa San Enrique nga may manamit nga talaba, manamit man nga sinugba, pati na sinabawan. May mga cottages sa mga punong nga pwede tambayan. Ining aton katuan was sa tripping ni Ruming. Kag, anay line man siya nga nawadaan sang trabaho pero nagtingwa para makapatindog sang kaugalingon niya nga fitness gym sa Bacolod City. Aton kilalahon ang two-time national powerlifter champion sa isa naman ka episode sang Bida sa Liga sa Sunday. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si Maricon Songkip Valladores. Mayong hapon Digicast Negros watching live from Fairview, Quezon City. Si Jubea Yap Janala. Salamat Digicast Negros sa labas nga balita. Mayong hapon halin sa Baguio City. Wow, tugnaw ginaguro subong mama. Si Marcos Magallanos, panamyaw sa Ricardio family isang Jensan, part gid sang adlaw-adlaw ko nga bakasyon di ang Digicast Negros. Maraming nga salamat sir. Si Hensley Cecil, Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros and IR and Sir Ruming. Si Gloria Bantigue, good afternoon Digicast Negros 10, happy weekend Sir Ruming. Si Marcos Magallanos, special greetings gali kay Ma'am Elda Ricardio sa General Santos City. Si Aida Arroyo Palencia, good afternoon Sir Ruming to all Digicast viewers all over the Philippines. Si Jonathan Tere, mayang hapon po. Si Lloyd Navales, mayang hapon. Kay Digicast Romeo Subaldo, happy weekend. Have a safe trip. Abot mo gid may katuan naman ko sa weekend. Si Felix Rex Pedrajas, Digicast Negros 10, happy Chinese New Year sa inyo. Digicast Negros 10, happy Chinese New Year man sa imo sir. Kag si Raxo
Di ko kabalo ma-pronounce sa Kibariskad. May hapon, Digicast Negros from Kawayan, kag si Jeffe Hirutsa Hivero. Good PM, Digicast Negros watching from Sarait. Kaag amoy itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, tubtub sa Lunes. Happy weekend!